Kag sa number 1, Governor Eugenio Jose Lacson na nagahinyo sa kooperasyon sa mga pumuluyo ilabinang sa mga lugar nga malakip maapektuhan en kaso nga magbuga ang bulkan Kanlaon. Sunod sa gobernador, hindi manegar nga ang mga nagapuyo sa mga lugar sakop sa mismo maapektuhan kung may paglupok ang bulkan, ang nagakumpiyansa bangod nga sa malawig nga tiun daw kasubong na lamang nga normal sa ilang activities ang bulkan. Abiso niya sa ilang nga kung kinahanglan naman gid nga mag-evacuate sila, dapat sila ang mamati kag magsunod. Padaan ang personal nga pagpangamuyo ni Lacson nga hindi na maglala pa ang sitwasyon sa bulkan, labi na nga sa sini nga panahon ang mga budget sa mga LGU ang halos nagamit na. Padayon nga naghahanda para sa bulkan Kanlaon pero kaangay man sang linog, wala sang may makapatod kung magabuga o kung saan o magabuga ang bulkan. Sa November 5 nga monitoring sa PHIVOLCS, may 8 ka volcanic quakes ang na-record sa bulkan Kanlaon kag 4,768 ka tonelada ang sulfur dioxide flux. Those that live with that within that area, parang they become confident. No? Parang, no, that's normal. No? Ang unang attitude, it's normal. It's not gonna explode. But yun na nga, we can't tell. We can, just like an earthquake, we can't tell when that will happen. So I'm just hoping na when there's really time to evacuate, ang cooperation will be there.